Karon nga daw Webes sa Pebrero 20 tuig 2020. Makita ang kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Iloy patay matapos nabungguan sing sa katrak ang pick-up na salakyan sa syudad sang Sipalay. Liga ng mga barangay president sa probinsya ginapaalerto ang BHERT sa pagmonitor sa mga persona nga naghalin sa lugar nga apektado sang COVID-19. Sa balita nasyonal, mga opisyal kag empleyado sang Bureau of Immigration nga involvado sa Pastilla Scheme ginkakas sa pwesto ni Presidente Duterte. Malacanang nagpasiguro nga hindi pagsakiton si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Sa balita international, 8 patay, 5 pilason sa pagpangluthang sa duha ka bar sa Germany. Sa sports balita, Leicester Prosper ni kabahin sang final roster sang Indonesia para sa Asia Cup qualifiers. Sa balita entertainment, Rafi Tulfo na guest sa show ni Vice Ganda. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gate lamang sini. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Balita sa aksyon! Lasay sa 8 aksyon na Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Isang patay matapos nabungguan sang truck ang isa ka pick-up nga salakyan na una sang hapon na Pebrero 20 sa may sitio Cam Valdez, Barangay Mambaroto, Syudad sang Sipalay. Ginkilalang napatay kay Melanie Francisco. Eloy sang driver sang pick-up nga si Lomel Francisco. Samtang driver naman sang truck amo naman si Rogel Pagayon.
Sininsyang investigasyon sang Sipalay PNP gikan sa bayawan si Pagayon kag papauli na kuntani sa Banwa sang Kawayan samtang nagasugata naman Sanday Francisco. Sunod sa kapulisan pagabot sa lugar sang aksidente ginaligara nga bangod sa madanlog ang dalan kag dulhugon na walik ni Pagayon ang manobela kay nag-apply sang brake. Rason nga nabunggo ini sa ginasakyan Nanday Francisco nga gintunaan sang pagkapatay ni Melanie. Luwas naman sa katalagman ng 4 kasakay sang pick-up nga salakyan. Ginserbihan naman sang warrant of arrest ng isa ka lalaki nga nagplano nga i-bribe si Major Antonio Benitez Jr. nga hepa sang Escalante PNP. O kuna sang Sagay PNP, ang sospetsado ginkilala kay Arnel Despues, 26 anyos, pumuloy sa barangay Baviera, syudad sang Sagay. Sunod kay Major Benitez, Nobyembre 2, 2019 o kun Oktubre 31, 2019, nagpatagayan sila sang checkpoint kag si Despues ang nadakpan nga nagamaneho sang motorsiklo nga wala sang driver's license. Ginayon niya ang hepe nga hindi siya pagdakpon dala hatag sang 200 pesos nga suhol apang wala ginbato ni Benitez. Likom sa ihibalo ni Despues, ginpasakaan siya sang kaso ni Benitez nga corruption of public official kag karon ginpapanaugan sang warrant of arrest nga may piyansa nga 60,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Ginapreparar na sa kapulisan sa Kawayan PNP ang kaso nga rape batok sa 14 anyos nga solterito matapos ginaligara. Ginhimuslan sa niyang 11 anyos nga pakaduha. Sulod kay Police Sergeant Rose Ann Gico tagpamuno sang WCPD bangod 14 anyos ang suspect. Ginaulat lamang nilang rekomendasyon sang DSWD sa mga banwa antes ipasaka ang kaso. Nagpangayo sang bulig ang pamilya sang 11 anyos nga bata nga babae sa Action Radio matapos ginhimuslana. Sang iya pakaduwa tinalikdan nga Enero 24 subong nga tuiga sa Puloy-an sing iya lola si sa kabarangay sa may Banwa sang Kawayan. Sa iban pa nga balita lokal, ginapaalerto ni Negros Occidental Liga ng mga Barangay President Juvie Pepelio ang mga miyembro sang Barangay Health Emergency Response Team ukon BHERTS agud ma-monitor ang mga nagaabot nga persona halin sa lugar nga apektado sang Coronavirus Disease 2019 ukon COVID-19. Sunod kay Pepelio, iya na ginpadala sa tanan nga mga barangay kapitan ang resolusyon nga ginaprubahan sang sangguniang panlalawigan agud i-convene ang BHERTS. Ginmando ni Pepelio sa BHERTS ang pagpatigayan sang survey sa mga Puloy-an nga sakop sang ila jurisdiksyon agon may baloan kung may mga tawo nga nag-abot halin sa mga pungsod nga may positibo nga kaso sang COVID-19. Ang BHERTS ginabug-usan sang punong barangay, barangay tanod kag barangay health workers. Pebrero 2, 2020 gin-issue ni Interior Secretary Eduardo Año ang Memorandum Circular 2020-018 nga nagamando sa kada barangay nga magtukod sang BHERTS para sa preparedness, prevention kag quick response batok sa COVID-19. I think ang nabalaan ko, ang Sipalay, kung magkadto-kadto, there is one sa entrance gud nila. Ginatanan nga nagasulod because it's a tourist destination, ang Sipalay. Subong ginaano na nila, naga-implement na sila ang BHERT nila, gina-implement na ang inang infrared na thermometer. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Liga ng mga Barangay President Jovie Pepelio. Samtang paghahimuon bilang dormitoryo sa mga nagahanas nga atleta sa Negros Occidental Football Association o NOFA, ang kontrobersyal nga Negros First Animal Hub sa Panahad Park and Stadium sa Mansilingan, syudad sa Bacolod. Sunod kay Governor Eugenio C. Lacson, ini nga building ang unang naging gamit sang NOFA agud diniran sang ilang mga humalangpang sa football. Sunod sa gobernador, nagpahayag na sang interes ang NOFA nga muang magdumala sa estruktura nga nahamtang sa kilid sang stadium. Naging kontrobersyal ang mga proyekto matapos natukiban nga wala naglabay sa bidding process sa 2018. Bangod sinigin doon na lamang sang contractor nga si Eva Risuor sa gobyerno probinsyal ang mga building nga nagabalo sang 4.5 milyones pesos. Ini ang may animal pens, drainage system, auctioneers, bleachers kag administration building. Sa katapusan nga balita lokal, matapos ang 38 katuig nga pag-updanay, ginkasal na sanday Jennifer de la Cruz, 62 anyos, kag Rolly Glenn de la Cruz, 60 anyos, residente sa Barangay Alihis, Bacolod, sa mass wedding sa Bacolod Government Center, Pebrero 20. Si Jennifer kag Rolly ang 38 na katuig nga mag-live-in partner, kag ginkilala nga oldest couple sa mass wedding. Sunod kay Jennifer, 3 katuig ang pangaluyag sa iya ni Rolly, nga iya pinakaunang nga nobyo, kag karon may
duha na sila kabata nga mga lalaki nagaedad 32 kag 30 anyos. Nagbilib si Jennifer sa pagkadeterminado sa iya partner nga nagpangaluyag siya sang 3 ka tuig humalin 1979 tubtob 1982 sa pihak nga istriktong iya pamilya ilabi na ang iya utod nga mga lalaki. Si Rolly sa karon ang nagatrabaho bilang truck driver sa isa ka pribado nga kompanya. Sunod kay Jennifer, ang kapigaduhon among rason kung nga wala sila nakasal ni Rolly, apesar nga malawig na ang ilang nga pag-updanay. Lubos ang pasalamat sa duha sa libre nga kasal nga gintanyag sang gobyerno sang Bacolod. Happy ko ka, kaya may amunin ba, wala ko na kabaluya mo. Kita na ko sa una, nakabalo ko, kundi nagpakasal ako. Diba? Diba ko lang ko yung kabalo nga, may aragali, mas wedding. Hindi ako this time, kung wala nag-getsing rason nga, hindi kami pakasal. Kaya nakita ko sa Facebook. Ang kabahin sa pagpahayag ni Jennifer de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 14 aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga nagapangunang balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikas, Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginkakas ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanan ng opisyal kag empleyado sang Bureau of Immigration o BI ngayon bulbado sa bribery scheme kunin ila gina-facilitate ang pagpasulod kag pagpagwa sa teritoryo sang Pilipinas sa mga Chinese national nga nagaobra sa Philippine Offshore Gaming Operations o Pogo kabaylo sang kwarta. Ginaghabig sang Presidente ang Pastilla Scheme ng isa kasay sang korupsyon nga hindi dapat pag-tolerate sang gobyerno.
Base sa ginpagawa nga statement, sinuman nga opisyal o empleyado nga nag-abusar sa ila poder kag wala ginhimo ang insakto nga trabaho ang papanaugan sa nagakaigo nga penalidad. Dugang pang sitwasyon sang BI subong man ang pagpamuno ni Commissioner Jaime Morante ang istoryahan sa masunod nga cabinet meeting. Ginpasiguro naman sang palasyo sang Malacañang nga hindi pagpanugutan ni Presidente Rodrigo Duterte nga sakiton ang sinuman, ilabi na sa pamaagi nga wala nagasunod sa legal nga proseso nga gintalana sang layi. Ini ginpahayag sa Malacañang matapos ginpalayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido ang iya kabalaka nga posible siya patron sang gobyerno bangod sa iligal nga droga. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, hindi mapunggan sang palasyo si Espinido nga magpalayag sang iya mga ginakahadlukan. Dugang pa, posible may kaugalingon nga basihan si Espinido sa iya sininga pahayag. Una dirigin palayag ni Espinido nga posible ang mga pulisman ang mapatay sa iya. Isa si Espinido sa masobra 300 ka pulis nga ginkaka sa pwesto bangod ginaaligar imbolbado sa iligal nga droga. Madumduan pila ka beses man nga gindayaw ni Duterte si Espinido bangod sa ginpatigayon nga operasyon sa mga ginaligar drug lord nga sanday Ozami City Mayor Reynaldo Paruhino kag Albuera Mayor Rolando Espinosa. Parehas nga napatay sanday Paruhino kag Espinosa sa amo nga drug operations. Isa kadlaw matapos nagpalayag si Police Lieutenant Colonel Jove Espinido nga may kapaslawan sa intelligence sa drugs sa watch list. Ginpahayag ni Philippine National Police Chief Police General Archie Gamboa nga ilan na lamang sulbaron sa sulod mismo sang ila organisasyon. Sunod kay Gamboa, general instruction sa mga kapulisan nga nalakip sa drug watch list nga wala sang anuman nga ipalayag angot sa mga issues samtang nagapadayon pa ang validation. Una na ginpahayag ni Espinido nga ang paglakip sa iyang ngalan ang ginbutang lamang sa listahan. Naibluan si Interior Secretary Eduardo Anyo ang nagkompirmara nga yara ang ngalan ni Espinido sa listahan. Apang ginpahayag sini nga ang adjudication process ang nagakadapat nga lugar ni Espinido agud klaruhon ang iyang ngalan batok sa amo nga akusasyon. Igapay dalong naman sa lifestyle check ang tanan nga opisyal kag empleyado sang Department of Justice para ma-maintenar ang transparency kag accountability sa ilang nga trabaho. Sunod kay DOJ spokesperson Undersecretary Mark Perete, wala sang specific nga parameters nga nagasiling kung ano nga ranggo ang ipaydalom sa lifestyle check. Dugang pa ni Perete ang pag-review sang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o kung SALN ang panugod sang lifestyle check nga posible patigayunon. Ginapakamalaot sa karon ang Bureau of Immigration, isa ka attached agency sang DOH, kasunod sang ginaligar pastilla scheme o kung illegal nga pagsulod sang Chinese national sa pungsod. Ginpatag ni Perete, limitado naman ang ilang jurisdiksyon sa isa pa nila ka attached agency nga Bureau of Corrections sa pagpatigayon sang lifestyle check. Sa dugang pa nga balita national, nagdangat na sa masobra 500 sa mga patients under investigation kon PUI sa Pilipinas nga posible apektado sa coronavirus o kon COVID-19. Sa pinakauli nga datos sa Department of Health last 12 subong adlaw Pebrero 20, taglamot na sa 556 sa mga PUI sa pungsod. Sa nasambit nga record, 133 ay nagapabilin sa ospital, samtang 420 naman ang na-discharge na. Pinakadamo sa gihapon nga na-record nga PUIs ang yara sa National Capital Region kundi naglamot sa 106 ang PUIs nga gin-admit kag 90 naman ang gin-discharge. Nagasunod diri ang pila ka mga lugar sa Central Luzon nga may 3 ka PUIs gin-admit kag 57 ang na-discharge. Ginpalayag sa DOH nga nagapabilin sa gihapon nga 3 ang kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, ginpalayag naman ni Senator Amy Marcos nga may paagi pa agud mapanubo ang presyo sa mga bulong. Sunod kay Marcos, kung himuon nga VAT exempted ang pag-import sa mga bulong, maganubo pa ang maximum retail kag wholesale price ang pila ka mga bulong. Sunod kay Marcos, antes ginpagawa ni Presidente Rodrigo Duterte ang Executive Order number 104 nga solusyon para mapatuman ang 56% nga discount sa pila ka mga bulong. Sunod sa mga kompanya, posible nila nga buhinan tubtob 75% ang ilang nga presyo. Base sa record gikan sa Philippine Statistics Authority, masobra sa tunga sang 413 bilyones pesos nga ginagasto sa mga Pilipino sa tungtuig 2018 para sa ilay kaayong lawas ang nagakadto sa bulong. Ginpahayag naman ni Marcos nga ang pagnubo pa sang presyo sa mga bulong ang dako nga bulig sa publiko. Una sa balita, una sa aksyon.
Lasay sa 23 para sa complete nga management sa inyong liver detox sa mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatino sa atong dugo. Kagataya, ini man ang mayroon sa active ingredients sa phytochemicals sa antioxidants sa pangontra sa liver inflammation, cirrhosis ug cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy kag fit. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Kagang may TC naman ang alkaline nga vitamin C nagaedukar, nagabalanse kag nagapabakod sa aton immune system, ginatap na mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pa nga balatian. Kagang may TC ang alkaline nga vitamin C, manami man ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sa mga balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. World-class quality. Ang balita ngayon yung nabatian, kinadulong sa inyo sa BioFlu. Pag to-flu, BioFlu. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time. Sa detalye na sa Balita International, 8 ka mga tao ang nagkalamatay samtang 5 kaiban pa ang pilason sa pagpangluthang nga nagluntad sa Hanau City sa Germany. Isa ka wala pa makilalan nga suspect ang gulpi na lang nga nagpalupok sang armas sa isa ka bar. Matapos sini isa pa ka insidente sang pagpangluthang sa isa man ka bar sa lugar ang nagluntad. Lunsay nakapalagyo ang mga suspect kag ginapangita na sa karon sang mga otoridad. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, hindi nakabahin na sang final roster sa Indonesia si Lester Prosper para sa first window sang FIBA Asia Cup 2021 qualifiers sa maabot nga Dominggo nga adlaw sa pungsod sa Jakarta, Indonesia. Si Prosper nga anay import sang Colombian jeep ang wala nalakip sa 12-man roster sa Indonesia. Base man sila ginsumeter sa FIBA antes ng hampang. Una na ang ginapaabot ng Gilas Pilipinas head coach Mark Dikel nga maghampang si Prosper batok sa national team. Sunod sa report, wala natapos ang naturalization process ni Prosper kag sang isa pa ka player nga si Brandon Hawatu para sa mga hampang. Sunod kay Dani Kosasi, ang presidente sang Indonesian Basketball Association. Indonesians na nang ilang osaron sa hampang. May yara kung wala man sang naturalized player ang Indonesia ang mabudlay nga kontra. Kasunod nga ang ilang team ang ginapangunahan sa mga veterans lagip na Sunday Arky Wisno, Kevin Sitorus kag Abraham Grahita. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato naman nga balita entertainment, ginahulat sang tanan nga matanaw ang segment sang Gandang Gabi Vice sa Pebrero 23. Magunay baluan nga si Raffy Tulfo ang guest ni Vice Ganda sa nasambit nga show. Naibaluan ini matapos nagpost si Tulfo sa iya Instagram account sang picture kaupod si Vice Ganda matapos ma-shoot ang segment nga ipagwa sa Pebrero 23. Bago pa ang GGV guesting ni Tulfo, gin-feature man siya sang kapamilya actress nga si Alex Gonzaga sa iya sining nga YouTube vlog. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Pebrero 20, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,